Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros sa bunga adlaw. Bacolod kag Negros Occidental napaidalom sa gihapon sa MGCQ. Travel ban sa Western Visayas, liwat na naman ipatuman humalin Abril 13. Sa Sagay City, 3 ka mga persona nga nagapanalom sa pakinason, patay matapos malumos sa suba. Sa Bago City, bangod sa kutso-kutso, mag-amay patay sa pagpanglabo. Sa Good Vibes, mga ido sa mga massacre victims, ginbuligan sa isa ka animal rescue group, bangod wala na may naga sa pupo. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, maghimata nga biktima sang massacre sa Bacolod City ang ginlubong na sang Sabado. Suspect ang nagsaysay naman kung paano niya nabuhat ang krimen. Gindulong na sa ila nga ulihi nga palahuwayan sang Sabado ang 4 ka maghimata nga biktima sa natabo nga massacre sa Gardenville Subdivision sa Barangay Tangub sa nagligad nga semana. Sanday Jocelyn Espinosa, nombre utod sini nga si Remedios Espinosa, hinablos nga si John Michael kag iya 6 ka tuig nga bata. Kadungan sang paglubong sa mga biktima ginhimo man sang suspect nga si Christian Tulot nga ilaman himata ang iya nga extrajudicial confession kung sa diin iya ginako nga siya lang ang nangamot sa krimen. Ginpahayag ni Tulot nga sang Abril 4 iya ginsukot ang isa sa biktima nga si John Michael sang utang sini nga 35,000 pesos. Ginalegar ni Tulot nga matapos sukton, ginhana siya labuon ni John Michael pero nakalikaw siya kag iya ginkuha ang espading kag ginlabo-labo ang biktima. Sunod niya nga ginlabo ang tiya nga si Jocelyn nga nagpangayo sang bulig. Iya man dason nga ginlabo si Remedios kag ginsuffocate ang 6 ka tuig nga bata. Ginahulat na lang karon sa PNP nga affidavit sang pamilya kasubong kag autopsy report sa mga bangkay para ila na nga ipasaka ang multiple murder nga kaso sa kay Tulot. Yara man sa gihapon na detained sa Police Station 8 ang suspect bangod sang kaso makangtanan sa illegal nga droga. Sa number 9, sa Bago City, mag-amay patay matapos nga ginlabo sa ilang malang himata, bangod sa ang kutso-kutso. Patay sa pagpanglabo ang kagawad sa barangay Ilihan nga si Manuel Suryaga kag anak nga si Rene. Samtang pilaso naman ang iyang hinablos nga si Jonery matapos sila gin panglabo sang ilang malang himata sa among barangay sa syudad sang Bago sang Biyernes. Sa investigasyon sa Bago PNP, naglabay lang ang suspect nga si Eliodoro Suryaga Jr. sa balay sang iyang tiyo nga si Manuel kag iya nabatian nga siya ang ginalibak sang kagawad nga iya ginimusdan ang iya sining utod 20 na katuig ang nagligad. Ini nagtulod sa suspect para sulungon iya nga tiyo sa ila sining balay pagkasunod nga adlaw. Kag iya ginlabo samtang yara pa ang umagad kag apo sang biktima. Sila nakapalagyo naman kag wala matandog sang suspect. Pero ang anak ni Manuel nga si Rene kag hinablos nga si Jonery ang nakabati sang komosyon sa sulod sang balay, gani sila nagpadulong man kag agin panglabo man ni Eliodoro. Patay man sa pagpanglabo si Rene samtang nakapalagyo pa kag dapilasan si Jonery. Naaresto na sang PNP ang suspect kag kaso nga double murder ang ipasaka batok sa iya. Sa number 8, 3 ka persona nga nagpanalom sang pakinhason ang nalumos. Patay ang 3 ka persona matapos sila nga malumos ang kahapon sa Himugaan River sa Barangay Paraiso sa Sagay City matapos nga magpanalom sang pakinhason sa Suba. Suno kay Police Lieutenant Abundo Diaz, Deputy Chief NP, gilayon lang nga nagabaskog ang daludo sang tubig sa Suba samtang nagapanalom ang mga biktima. Kabangdanan nga sila ang nalumos. Na-recover kahapon ang bangkay sang isa sa mga nalumos nga si Jerry Magada. Nagapaday naman kainas ang agang search and rescue operation sa duha pa ka mga biktima.
Tigayon nga na-recover ang bangkay sang duha pa ka biktima nga sanday Dwins Dayare kaga Sandy Darignel sa ginpatigayon nga operation. Sa number 7, si Anay 3rd District Congressman Albi Benitez ang nanging dinapit nga bisita sa ginpatigayon nga economic consultation sa Sabado nga adlaw. Sa mga pagtililipon sa mga negosyante, ginpahayag ni Benitez nga bukas siya sa posibilidad nga magpapili alkalde sang Bacolod. Sa economic consultation nga ginpatigayong sang mga negosyante nga si Vladi Gonzales ang Sabado nang dinapit nga mga bisita sanday Anay Governor Rafaelito Coscolluela kag Anay 3rd District Representative Albi Benitez. Si Coscolluela nagsiling nga sa sini nga panahon ilabi na nga mayara pa sang pandemya, dako ang papel sang local government sa pagtapna sa pagdamo sang kaso sang COVID-19 kag pati na sa pagsiguro nga hindi tuman nga maapektuhan ang mga magagmay nga negosyante. Si Benitez naman nagtalakay kung ano ang sara nga mahimo sa mga negosyante para maka-avail sa bakuna sa ilang mga empleyado. Antes matapos ang iyang speech, ginsabat niya ang pila ka mga pagpanghangkat sa iya sa among pagtililipon. Una diri ang pagpapili bilang alkalde sa Bacolod. Suno sa iya, sa sugod, wala siya sang interest diri. Para sa iya, bilang kabahin sa pribado nga sektor, pwede man siya sa gihapon makabulig. Pero sa karon, iya nga ginabuksan ang posibilidad nga magpapili bilang alkalde sa Bacolod. As of today, I am keeping my options open. And I am sure this will resonate already tomorrow or maybe today. But it is because of not the glamour of the position, not because of the prestige or authority that comes with it. It's probably because of what people see and what people have mentioned earlier today. That maybe it's about time something different should be. So, Sa number 6, local transmissions ng COVID-19 cases sa Bacolod ang nagapadayon apesar sang travel moratorium sa Western Visayas. Makitaan sa records sa Department of Health nga bisan pa mayara sang travel moratorium padayon ang pagsaka sang local cases sang COVID-19 sa Bacolod City. Kalabanan sa mga nagpositibo ang mga close contact sa mga positive patients. Suno kay Dr. Hector Gayares sa Bacolod Operations Center, iniya nagapakita nga dapat magdoble sa paghalong ang publiko. Ilabi na sa pagwa sa ila panimalay, bungudyara lang nagalibot sa komunidad ang virus. Iyagin pahayag nga bisan wala na sang may nagasulod gikan sa gwa sang Western Visayas. Mahimo sa gihapon nga maglapta ang virus kung hindi maghalong ang publiko. Nagapreparar na sa karon sang dugang nga isolation facilities ang Bacolod sa tunga sang pagsaka sa mga kaso. Kainasang aga, may 150 ka mga folding beds nga natala na ibutang sa Handumanan Elementary School nga isa karon ka bag-o nga isolation facility sang syudad. Sa number 5, mass gathering sa Banwasan Don Salvador Benedicto ang ginadumilian. Suno sa kay Mayor Maxlen de la Cruz, agud tumalikawan na pagsaka pagid sa COVID-19 cases, hindi pagtugutan sa Banwa ang picnic, hiking, kag iban pa nga mga pagtililipon nga ginakabig mga super spreader activities. Nalakip sa ipaiway ang muang training kag seminar, swimming, camping, kag mga selebrasyon nga may dalagko nga pagtililipon. Bukas pa man ang mga resort, kapihan, kag mga kalan-an sa Banwa, bisan pa sa mga luyag magbisita diri, basta limitado lamang ini sa 30% sa kapasidad sang lugar. Kung may resort nga nagsirado, anay, suno sa kay alkalde, ini ang voluntaryo sa bahin sang tag-iya o kung tagdumalahan. May duha na kabulan nga zero ang active cases sang Don Salvador Benedicto. What we are avoiding are activities Okay. that can be possible super spreaders. It cannot be denied nga tikong kisa ang iba niya LGU kasi suspitsyo nga yun dito na sila nagululupod dun sa Salvador. Dapat kasi di manigarara sa aton
contact tracing mo, kung mabalaan nila positive, nakabalik na sila sa nila tagsa-tagsa ka LGU. Kailangan matake part man kami. We have to share the burden. Sa number 4, ipatuman sa probinsya sa Kapitolyo Probinsyal ang 4-day work week. Nagpagwa na sang memorandum si Governor Eugenio Jose Lacson nga nagamando sang gilayon nga pagpatuman sang 4-day work week. Nagakasayuran nga Lunes tubtub Huwebes, bukas ang talatapan kag sirado naman kun Biyernes. Tubtub sa kung saan umalift ang among nga mando. Sinilamang may 6 ka mga empleyado sa probinsya ang nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Lacson, sa sunod-sunod nga tig-3 ka digit ang nagaduga nga active cases sa probinsya, makabig niya nga hindi safe sa karon ang Negros Occidental. Pero iya man ginklaro nga wala sing ECQ o kon lockdown nga ipatuman. Una, sunod sa iya, hindi na masarangan sa ekonomiya. Wala naman sang Bayanihan Fund. Kung may lockdown man, ini granular o kung sa natungdan lamang ang lugar nga apektado sa pagsaka sang COVID-19. 4 days now, we have a triple-digit increase in the province. I will even venture to say that it is not safe in Negros Occidental at the present times, no? But we can do something about it. I-clarify ko nino, we will not have an ECQ. We will not have a total lockdown. Hindi na natin na pasarangan. Our economy cannot afford that. Sa number 3, 5 ka mga banwa sa Negros Occidental ang ginsirado para sa disinfection kag contact tracing. Lunes tubtub Martes sirado ang Talisay City Hall. Ini kasunod sa pagpositibo sa isa ka empleyado nga na-assign sa Talisay City Public Market. Siya ang nakabisita sa City Hall. Ginmando naman ni Himamaylan City Mayor Raymond Tungson nga damlag pa nagpositibo sa COVID-19 ang lockdown sa City Hall kag mga barangay health center sa sulod sang 7 ka adlaw. Nagsugod ini sang Sabado. Sirado man ang munisipyo sang Banwa sang La Castellana Lunes tubtub Miyerkules. Sunod kay Mayor Romayla Nicor, manggilimutan, may empleyado ang Banwa kag pila ka mga barangay official ang nagpositibo sa COVID-19. Sirado man subong adlaw tubtub was launa sang hapon ang munisipyo sang Pulupandan para sa disinfection sandig sa pahayag ni Mayor Miguel Peña. Ginpalawig naman ang syudad sang Bago ang pagsira sang munisipyo sini tubtob Abril 18. Sunod kay Mayor Nicolas Yulo, kinahanglan ang pag-extend sang temporaryo nga pagsira para sa nagapadayon nga contact tracing. Sang Sabado lamang, 46 ang na-record nga bag-o nga kaso sang COVID-19 sa Bago City. Masobra sa katunga diri sunod sa kay Yulo, mga empleyado sang syudad kag Bago City Hospital. As of April 11, 33 ang nagpositibo sa COVID-19 sa mga empleyado lamang sang Bago City Hospital. Mga asymptomatic suno sa alkalde. Sirado ang Bago City Hospital tubtub man Abril 18. Hindi makabaton sa admission kung emergency cases sa karon. Ginmando ang pagpasira sa Bantayan Park, lakip na ang mga kalanaan nga yara diri. Bukas ang iban nga mga kalanaan sa Bago para sa take-out lamang tubtub man sa Abril 18. 91 ang active COVID-19 cases sa Bago City sa karon. Ang suspetsya sa ngamon contact trace, ara gid sa City Hall ang latunay. Okay, in just one office, 14 kabilog ang just one office, 14 kabilog ang positive. Ang city engineers. Mudamo din ang contact trace sa mundo as of Saturday, hindi ko kung sila, more than 150 na ang naswab namon. So the results are just coming in. Sa number 2, travel ban padulong sa Western Visayas gikan sa mga lugar sakop sang NCR Plus, Davao kag Cebu ang magasugod buwas nga adlaw tubtob Abril 19. Bukas naman ang gobernador sa lihok sang Iloilo nga pagpatuman o kon limitahan ang biyahe sa tunga sang Negros Occidental kag Panay. Ang detalye sa sininga report. Duha ka commercial flights gikan Cebu kag Manila kag isa ka trip sa barko gikan Manila ang na-schedule subong nga adlaw. Ipaidalom sa voluntary swabbing ang mga mag-aabot suno kay Zephard Kaelian, ang pamuno sa Provincial Incident Management Team. Ang 228 naman ka mga OFW nga nag-abot sang Domingo
tanan na paidalom sa voluntary swabbing. Buwas pa magasugod ang isa na naman kasemana nga travel ban padulong sa Western Visayas gikan sa mga lugar sakop sang NCR Plus, Davao City kag Cebu. Exempted diri ang mga OFW. Nalakip sa ginaprubahan sang NIATF sa travel ban ang mga returning residents kag authorized person outside residence kung ibase sa sulat nga damlag pa ginpadala ni Mayor Jerry Treñas sang Iloilo City. Wala pa kami implementing guidelines yung DILG. Iloilo letter, dala ang apor. Ginsiling naman ni Governor Eugenio Jose Lacson nga gintawgan na siya ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sa ginalantaw nila ni Mayor Treñas nga tikang nga limitahan sa essential travel kag para sa mga apor ang biyahe sa tunga sang Panay kag Negros Occidental. Ilabi na karon nga may pagtimbuok sa kaso sang COVID-19 sa probinsya. Suno kay Lacson, wala siya sang problema sa among nga lihok kag nahangpan niya ini. And I told them na I understand your situation. Do what you think is good for your constituents. No? On our part, let's not look at it as negatively. No? Come on, let's do our homework. No? We really have a problem now. Let's not deny ourselves. As of April 11, 1,333 ang active cases ng Negros Occidental, pinakamataas sa Western Visayas. Nagasunod naman diri ang Bacolod City. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Bacolod City kag Negros Occidental magapabilin sa idalom sa Modified General Community Quarantine sa bugos nga bulan sang Abril. Pero curfew hours sa Negros Occidental magasugod las 8 sang gabi tubtob las 4 sang kaagahon. Ma-report si Marty Go. Sang Biyernes, nagpadala sang sulat ang probinsya sang Negros Occidental sa National Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases para hinyoon ang pagpaidalom sa probinsya sa General Community Quarantine bangod sang pagsaka sang mga kaso sang COVID-19. Pero ginpahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga wala makahingabot sa IATF ang request sang Panguluhan Probinsyal. Amo kun nga base sa ginpagwa nga quarantine status sang IATF kahapon, magapabilin sa Modified General Community Quarantine ang Negros Occidental. Ginpahayag naman sang Department of Health Regional Office nga bisan pa may pagsaka man sang mga kaso sa iban nga local government unit sa Western Visayas, wala sila sang may nakitaan nga basehan sa pagpasaka sang quarantine status, magduwas lamang sa Negros Occidental. As of this time, of course, based sa aton kaso, kag based sa aton nga mga nakikita nga mga increase in the cases, it does not yet warrant no nga ang overall Western Visayas will be placed to a higher quarantine status. But we have recommended also no sa aton nga mga local government units, especially in the provinces of Negros Occidental, no nga kay nakitaan man naton nga need na no nga pangsaka in ilang quarantine status. So of course to ensure no nga hindi ma-contain natin ang ilang mga cases. Subong nga adlaw, ipatuman ang curfew hours sa probinsya sang Negros Occidental nga humalinlas 8 sang gabi tubtub las 4 sang kaagahon. Pero sa Bacolod City, nagapabilin sa gihapon nga las 11 sang gabi tubtub las 4 sang kaagahon, kagyara sa gihapon sa idalom sang MGCQ. Base sa records ng Bacolod Emergency Operations Center, 456 na tanan ang active COVID-19 cases sa syudad. Humalin sang weekend, padayon ng pag-disinfect sa mga opisina sa Bacolod City Government Center, mga public markets kag quarantine facilities sang syudad sa tunga sang pagsaka sa mga kaso sang COVID-19 sang nagligad nga semana. Marty Go para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, 5 kaadlaw matapos matabo ang massacre sa Gardenville Subdivision sa Tangub sa Bacolod. Napabayan ang duha ka mga hinuptanan nga ido sang pamilya bangod ginpadlak sa nga PNP ang crime scene. Rescue group nga nagabulig pang rescue sa mga ido ang nagrescue sa duha ka mga hinuptanan. Ang detalye sa report ni Romeo Subaldo. Isa ka animal lover nag-report sa Community Animal Rescue Efforts sa Care Incorporated, isa ka non-government organization nga nagapangapin sa kasapatan.
nga nabili ng isa ka ido sa guwa sang balay nga natabuan sa massacre sa Gardenville Subdivision sa Bacolod City. Ang ido nabilin sa guwa sang gate sa balay kag hindi na makasulod kag ginkadaduhan sa police and crime scene. Wala man ini sa kalanon kag tubig nga ilimnon. Ang concerned citizen ang temporaryo nga nagpakaon sa among nga ido kada adlaw kag nag-report sa grupo. He is waiting for the owner to open the gate. Hindi mo ma-explain siya, your owner is dead. Hindi mas laka balugulat lang siya sa gwa sang gate for the owner to open the gate. Tapos bisa mo pa ni kainit, ara lang siya sa gwa. Ara lang siya sa gwa. Nakamuno ang piyak balay nga may isa pagid kaido ang pamilya kag posible nabili ng isa sa sulod sang balay. Sang ilang makumpirma nga may ido pagid sa sulod. Sang Domingo, ilang nga gipatigayon ang pag-rescue sa duha ka mga ido kaupod ang PNP. Nagapanago sa idalom sang katri ang isa ka ido. Dog sa sulod, we named him Prince. He was kind of kulbaan, super kulba, and he secluded himself under the bonbon bed. Hindi gid siya magalin sa So, meaning literally, sa sulod balay gid siya? Sulod balay gid siya, and we okay. saw even the blood on the floor. And hindi siya magalin, hindi man siya magiyo, hindi gid siya mag-move, but if he get closer, gagrowl siya, mga gat gid siya. We have to move the bonbon bed, and we were able to move. Nagsala-sala siya, and then we were able to corner him on the side kag na higdan siya sa liog. Suno kay Gamboa, ang mga ido ang posible na traumatized kay posible nga nakita nila ang natabo sa ilang nga mga amo. Nakibot man sila sa hinali nga pagkadula sang ilang nga mga amo, kag gindugangan pa sang gutom. Kaysa niligad pagig Domingo napatay ang 4 ka mga maghimata. Yeah, that's why ang balagan inamon, kay he was inside the house, kay drag na siya kuno sa sulod sang balay. Ang balamon, feeling ko nakita igid kung ano natabo sa sulod. So, he needs a lot of care. Tani kung may interested, bala mag-adapt nga give him the love and the care. Pero in fairness, ang dog, bala despite na pila ka days, wala pagkaon. Doging itsahan siya kuno pandesal, but I don't think that's enough. Kag wala pa siya water, hindi siya hindi siya malnourished. Gindala ang duha ka mga ido nga ila ginhingadlan nga Michael kag Prince sa facilities ang Postion para dito sila maatipan. Gindala namon, I'm so thankful. I have to give this credit also to Malu Perez of Portion Project. Kay without hesitation, pagbato naman sa message when we posted it, Malu, kay ang budlayan naman, wala na kami lugar sa shelter to add more dogs mo, and Malu didn't hesitate to offer her place. Nagapanawagan man ang grupo sa mga luyag mag-adapt sa among mga ido nga mahimo makigangot lang sa ilang nga Facebook page para matagaan sa bag-o nga pamilya ang mga ido nga nangin saksi sa madugo nga insidente. Kanami Barb kay pinaagi man sa efforts sang neighbor nga concerned siya para sa nakita niya isa ka ido ara sa guwa nagapabilin so gin-report niya sa group nga care nga amo ni siya ang nag-rescue sa mga ido. Mingin katuan dayo nila ang balay. Oo, Barbie, nabi nila isa lang niya kay Dora sa gwa. Sa check Friday night daw, nabatian nga dumayara pa isa ka ido sa sulod. So, nadugayan pa kay kinanan pa sang siyempre sang clearance from the PNP para masulod mo kay nakapadlak ang lugar. Dito rin nakita sa sulod, dili nga may ido pa yung nagapanago sa dalom sa katri. Dito siya nakuha. At least may mga tao gidya nga ga-care gihapon sa mga kasapatan mo. Siyempre, kasako sa pamilya sa pag-atipan sang kaso, sang lubong and all. Siyempre, nalipatan siguro ang mga ido. Ang kaluilan ko na kayo, wala mga tubig, init-init, pangadaan. So, at least nakuha sila sang kagapon, kag naputan sila sa isa ka facility nga at least mabalik-balikan sila sa ilang ginabatsag. At least at the right time, wala pa sila natamaan sang nag-abot ang bulig para sa ila. Kaaga mo yan itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kang eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo mayong hapon.